Interviews, controversial kag big-time events. Fast-paced delivery of news. Hard-hitting commentaries. Mabatian del isa. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Mayong aga naman sa aton nga magka-aksyon. Welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon iyang adlaw Huwebes kita Hunyo 9 tuig 2022. Aksyon Hotline. Lipot lang niya ang aton pagpangalagad karon nga aga bangod sang Game 3 sa NBA Finals at 9 o'clock. Monitor ka mo diri kay aton inadalon sa inyo karon ang hinampang direkta dito sa Boston Celtics nga arena o kung dito sa ila sininga home court ang Game 3 pati gayunon. Sino ayhan ang magapangibabaw sa Game 3 sa hinampang sa National Basketball Association o kung NBA? Dugay-dugay mga statistics ang mag-play kag posible ideya sang ila sining mga coaches in order nga maka-lead sa series until game 7 ina siya, no? Ina kon ang resulta, no, karon kon magpatas sila sa pagadto sa game 6 abatabo sina deciding game amo ini ang game 7. Pero depende ina kung paano ang mga estratehiyang himuon sang mga coaches kag depende manina sa mangin performance sang tagsa ka mga players. Ayos pero antes ang aton sinipatigayonon nga coverage karon nga aga sining NBA nanong pila ka madalag ko nga mga balita nga aton tutukan diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Mga Facebook kag YouTube users naton nga nagamonitor karon nga aga, good morning sa inyo. Salamat gid sa padayon nga pagsakdag. Naunano mga dalagko nga balita sa nasiling ko na nga aton ni Baloon. Oy, dira sa area sang Talisay, no, sulad sang Talisay, may reported dira nga lugar sa Barangay San Fernando ang may natipag nga porsyon sang dalan, no, bangod sang pagtupa sang mabunok nga ulan, no, inang damol nga ulan kahapon siguro ini nagluntad. I-check talang kung ano bala ini barangay road nga ginaagyan or national road parang at least may inform nato ng public for their own safety kay daw kadako nga porsyon sang dalan ang natipago. Ano pagid ang mabalita ta sa tanan nga mga nagapamangkot parte sa barangay and iske election on December 5. Tiyang Comelec Bacolod iya. Diri sa Bacolod ga preparar gahanda sila kay kun wala sang duso o kun pagdihon sang panibag-o nga kasuguan nga mahimo magapaisol sining barangay and iske election madayon gid kag isa sang ginapreparahan sang Comelec amo ini ang patigayon sang voters registration. Sano ayan ina patigayonon kumayara ginman sang pagdayon sini handa balang Comelec may pundo bala o amo na nga aton hibaloon ang mga kandidatong nagdalaog sa local officials. Sigurado na nga may manok sa palabuton nga barangay kag iske eleksyon kun madayon ginman. Ano ining balita ho kay ina gusto taman inibuligan kabalo ka ang mga tao nga may ginabatyag bala. May problema kuno sa paghigugma ang information nga nabaton ta kay may isa call center agent actually paggadto ni Action Alvin dira somewhere sa Mandalagan no nga call center ay nagtaklas siya nagsaka sa 5th floor ti may problema sa paghigugma amo nang initial nga info
hindi ta naman gusto pa ni exaggerate because ini nga mga persona katulad sa nila makonsider nato ni sila nga mga tawo nga ti dapat i-consider kag dapat pamatian kag dapat nga buligan. Ti may lang kay lugpayan, no? Kay ginakulbaan sila kay ti magabong na yung ay mo masiguro mo. May migo tagadigan ni siguna gambal nga siling ay doko nami ilukso pareha ba puira hindi lang kay siling ko kitang upo di ba si pasibangdan pa kubla. Ano pagid? Subong man nga aga may unity forum este karon sa hapon may unity forum diri iya sa may Bacolod City ang mga transport organization. Ang ila pagaistoryahan mag-concern labi na ang plitihan, ang presyo sang gatong kag ang mga bulig nga mahatag sa hanay sang mga driver kag operator. Di baloon tayo na mag-aksyon kung ano ang mangin resulta, more or less karon siguro sa Action Reports Afternoon Edition, may ara na ina sang update. Alas 8:15 na Action Radio Philippine Standard Time, mga itong pagpakalagad karon nga aga, buylog nga ginadulong sa ino sa Galman sang Dr. Alfred. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala Kaya tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa Subo. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon. Philippine Standard Time, alas 8:16, no? Pakaroon ni Gurong sa San Fernando sa Talisay, basing kapitan nila dakap, basikon kinanglanon mo magatag advisory na no mga preparasyon nila kabalukati Talisay City, basi si Dr. Kailian kay sa iya man kuna ngayon number, basi bla may ideya na siya kag kun anong advisory kay mayo lang ni gyapon kun karsada lang da magtulutipag, no, o kun magporsyon sang mga bungyod da, no, hindi mapaiway kay ti nagahumok kin man kun sige pag tinupa sang ulan mo. Pero ang lain sila kun dira mismo sa mga lugar nga nagakalatipag, siling ko basi bala kun may ara kuanaw, may mga puloy-an nga ara dira nahamtang. Ang aton malang diri mas mayo nga may advance nga lihok nga ginahimo ang mga local government units pagi sa ila CDRRMO, pero ina nga mga reports dapat pati gayunon sa barangay coordinate kamo gilayon sa local DRRMO ninyo kundi masarangan sa barangay. No, kay parang at least may nagakaigo nga advisory kag preparasyon Ito na pagulaton blay ng kabalo ka naging karisgo sang lugar. No, tapos may ara iya karon halimbawa sang kuano, sang katulad sini kundi tigululan mo, hindi niya malikawan nga ang pagsulod na sang tigululan. Kita mo na mo iya mga risgo sa mong ginatubang. Ang advisory sa DOH hindi hamak halin sa advisory sa dengue, advisory nga sa leptospirosis. Grabe subong tiya mo na sa tigululan may dalaman nga risgo sa ikayang lawas, dugangan pagid ang risgo mga hazard bala nga pwede matabo katulad sang mga pagtugas ang kalamidad, no? Ini nga mga kalamidad malikawan ni kung may preparasyon ikaw. Di ka ba ipadra sa local government o kung sa Talisay, hopefully this noon time karon sa Action BBB, possibly may mga update. Di kay gusto na to ni-inform ang public. Gusto tayo pabalo
sa mga pumuluyo nanong advisory kag preparasyon no kay okay lang ang dalan niya matipag mabalik lang na pero ti ko ninali karon kun magsigi-sige bla ining tigululan ng kag basi may mga areas pa dira kundi delikado para si Doc Kailian siya na lang sino dalagin lang si Geoffrey Gutierrez i-check natin kay si Geoffrey Gutierrez ang head sang DR mo kay gusto tani baluon no kay para may damo abing nagapamangkot sila nga sir may natipag no sa barangay San Fernando ano ka risgo ini kag ano ang sitwasyon dito no kay para sa mga nagataklad kung kay sa damo trekking ang gusto maglagaw-lagaw mo Online sa hotline. Online sa hotline. Yagawon ko lang ni yari sa aton nga linya ang head sang Disaster Risk Reduction Management Office sa Talisay City. We have Sir Geoffrey Gutierrez. Sir, good morning sa Action Art, sa Action Radio Bacolod. Good morning, Action Art. Yes, sir. Sir, ma-check lang ko ay area sang San Fernando may nakabaton kami sa News Center report nga daw may natipag nga porsyon sang dalan. Ano ang status to, sir? Kag ano ang sitwasyon to? Yes, Action Art, no? Actually, ang pagkatiphag sa ano pa ni siya, sang pag-typhoon audit, ito na siya natabo. Typhoon Odette pa na siya natabo. Pero do may bago subong nga natipag nga porsyon. Nagdugang lang na, sir? Yes, siguro nagtugang ni siya kay tungkol nga nag-ulan kagapon dito nga area. Pero after Typhoon Odette na advise na naton nga hindi na pwede inangadalan. So sa mga four-wheel vehicle. So ang ginapalabay to actually adbisuhan na ang barangay nga pabantayan kag ang bantay bukid dira nga na-assign nga ang allow lang mag-agi ang mga motorcycle or bike, no? Okay. So ang mga four-wheel vehicle gina-discourage naton ang pag-agi dira. Kag actually subong ang aga may schedule dito nga mag-check liwat ang area assessment na pagpunta naman ni sa aton nga engineering office diri sa Talisay. Kag actually ang kontraktor do ara da subong da sang dalan nga ina do ara da subong nga may ginakayo nga portion so pero i-check ta subong adlaw na I see. aga. Aha. Kung mo ini siya nga dalan ano ni siya national road sir kung barangay road lang kag di ini galapos anong gangot sinada nga mga barangay? Actually barangay ano kay from ano sa to alagyan isa from San Fernando nga halin kabi kung San Fernando labot ka na sa sitio Tambara nga Tambara? Oo. Okay. Nga lugar. So ang galabay kay asang sitio Tambara may mga kumuluyo mga community. Okay. So ang mga taga dito sang masami dira nga galabay. So ang mga atos nga mga bike nila, hindi bike mga kamantin bag saka dito. Kag ang mga turista local tourist di sa Talisay, kay do may mga gagmaya to mga pihan king resort sa dito nga area. So gi-advisean ta na ang ang barangay kag ang mga mismo dira sa area nga hindi nagid pagpaagyan kay actually delikado may katama ang ang sitwasyon. Bali sir taas ni siyang kundi natipag siya pero ano ba taas ning banglid nga kun basi kun matabuan niya karon. Oo. Taas siguro estimated ko ara siguro hindi na magnubo sa 50 meters mo. Bao kataas? Oo, taas na, taas din siya katama, oo. Okay. So ang ato na lang guro abiso da sa mga nagalabay kapin pagid sumong nga ti rainy season kita mas mayo ni sumong kay mayo ang dalagan sa aton sining kuan subong sitwasyon sa panahon. Pero sa tanan nga may planong maglabay dira kapin pagid ko nagainulan halong gid sila guro sir kag hindi gid dapat magpadala pa kamo sa lakyan da kung nagkakarga kamo mga bisikleta nyo. Insakto ina Action Art no. Actually balikan do namon karon ang area kag butangan na gid na lang sang lambay. Okay. Nga siguro we'll sit down with the barangay officials na lang kung anong aton solusyon kay kabudlay man kung isira mo ng dalan ang pumuluyo dito lang isa sa sitio Tambara ay way alagyan. Correct. Oo. So hindi taman gusto i-disrupt ang ilang livelihood no kasi syempre na sila gaagi kung mag-obra sila kag mga kasama produkto na to nila dra man agaagi so pero mangita ta paagi kundi ta ni sila pwede ma-reroute temporaryo hasta makaiutan na dira nga dalan.
Okay, so bali ang ga-maintain da iyas ang city government na siya nga gapakay o kung ang kontraktor nga nag-obra na direkta sa DPWH may idea kas na. I think do iya ni siya ka national mo nga ano nga Okay. project Mm-mm. or province, pero actually may mga heavy equipment na sa area nga I think ginaras up man na nila ka maagyan da yun kag safety kitang ginaano da naton. Correct. Among malang nang aton sir kay siling ko basing iban bla wa idea dason ari may gatchat kani siya kon nga siling niya last Sunday nakalabay pa sila to saka sa Binuldusan Falls. Ara gali na Binuldusan Falls. Oo, may mga tourist attraction na da mo nga gagmay. So barangay na siyang San Fernando ang sityo amo ng Tambara. Yes, oo. I see. So gamay nga sityo. Sige. So, sir, ang aton mo lang din makabulig kita na sa inyo as partner Yes, na mo sir. na. Thank you, Oo. Action Art, no? Thank you, sa inyo. Para nga mabisuan, tada blang iban nga basing mag-hiking sila to, tapos ang iban maghala pa ka dinala sa salakyan, Oo, hindi na lang na maglabay, no? Kag bisa Oo. ma-areas da. Yes, sir. Gid. Salamat, Action Art. Sige, Sir Geoffrey, salamat gid halong gid permi, sir. Kag sir, God bless sa likewise. imo. Sige, sir. Likewise. Good morning. Ayos at salamat gid kay paring sa ni Boy Arnaldo Paladar kay nakalabay to siya gali nagligad nga Sunday ti may tipag na yasang udit nga daan na tipag na siya na why guro may ngagaw sa kontraktor kay ti magsiling ka 50 meters kada ang taas na iya ang aton malang diri amo ni kabay pa nga ina siya maasikaso na nga daan kay kun pabayaan mo ni sigurado maabab di nga mabab magtinupa na gid ng ulan halin sa aga malawig dag sinimana nga bisan inablang wa hindi gid magpakita siya ring adlaw sige lang tulutaliti sige tupa sang ulan amo na mas delikado to ginaabisuan kay may final o may assessment kay mo on today ang CDR rin mo mataklad to sila sa area sang Barangay San Fernando, actually inang dalan pagkadto sa sitio Tambara, ngara na siling ni paring Saniboy Arnaldo Paladar, ang gigkadtuan nga falls, nakadala ka sang baiting shot mo pare pag nakapaligo ka to, nami ginaman ang iladra nga fall. Tingaton malang diri nga makatag kita gid advisory sa public because tigululan kita subong. Now for the safety of the residents, and of course, sa mga trekkers, sa mga tourists na gusto maglagaw dira, no, especially dira sa nasakupan malapit sa Binuldusan Falls, halong gida. Mga bikers ha, base magtinupang ulan ulo aligmat ni kamo, mas mayo coordinate kamo sa local DR mo prior sa inyo nga mga trip. Ayos, kay gusto talang na no nga makakuha gid makahatag gid advisory sa inyo because ang amon goal diri nga makahatag man sang advisory to the listening public. Hindi lang sa pumuluyo, dira sa Barangay San Fernando and to the trekkers, kundi sa tanan sa komunidad, dapat mahatagan ini atensyon mga ka-aksyon. Alas 8:27. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kaya pinagaman apat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Siwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season,
dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pasyara tayo! Pasyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog. Nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress
stress ang tuman niya pag-usasang gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kumampos lalo nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaagay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpamati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sa sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Enrique Espongar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic iban damo na dulanon drama diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espoligar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni
ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kaya tumakaming apat kumansaka ang tubig. Actually, medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Pagsiwat nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang
nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ining sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Aksyon na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ako gali si Henry Espoliar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gitu ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami di halos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon programo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espoliar, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ako.
May isa ka balita, very interesting report karon na base sa udto ini matalakay. Pero initially na ining subo man ni man kay action dyan. May gina-confirm kami nga balita. Bantayan nyo lang karon sa udto no kay mag-serbi ini man gurong leksyon kag ti kabalo ka nga basta may ara sang bata o nga do na disgrasyang lapsag no pero kuan pa gini aksyon dyan subong naluto pa gini ang balita karon na bantayan nyo sa udto kundi ini nga lugar diri sa Negros Occidental. Kay Elizabeth Malangkagamala siling nga good morning, God bless and more power to Action Radio Bacolod. Araman si Ma'am Star Mayo kag si Doc Matt Mayo no we're here watching your program on air sa live stream no sa Minnesota, USA. Salamat gid kay Ma'am Jocelyn Inday Blasa kag Rex Perez Nagalio. Good morning to Tipin B. Andrade and Mas Maria Sofia Andrade Nagalio. O sige, Nagalio family dra. Salamat gid Tapos pamahaw kuno gabantay Tianggi from Dika Homes. Justin Libran, good morning man. Virgie Olpinda Araman, Glenda Flores Landisa kag Elvira Jologo. Milili Uligo sir, live na live man Alin Louie Himoteya, good morning man. Emily Familiaran Pakulanang from Paranaque. Kas halong gid permi kay kas Emily Familiaran Pakulanang mayong agadira kag halong gid permi. Ibobotan lang guro Action Olivera kay pagbalik naton coverage na sa Action Radio Bacolod sa Game 3 sa tunga sang Boston Celtics kag Golden State Warriors. Life Extension Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, wala kay pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or ng transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang ka factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa bila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Action Radio Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa.
Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini si Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.
Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sa sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang. Araw-araw, lahat tayo ay exposed sa mga free radicals gaya ng kemikal, polusyon, stress.